Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita lokal, national, international, sports. Aksyon, balita. Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. Siyudad sang Bacolod wala sang na-report nga kaso sang Delta variant sang COVID-19. Ugot nga pagpatuman sang health protocol ginatutukan sang gobyerno probinsyal bilang pangaman bangod sang Delta variant sang COVID-19. Sa mga balita national, siyam sa napulo ka mga pasyente sa sulod sang ICU wala na bakunahan suno sa National Task Force. Vice President Robredo hindi pabor sa unification formula nga gintanyag ni Senador Lacson sa maabot nga eleksyon. Una sa balita, una sa aksyon! Mayang hapon na kung inyong atag balita Aksyon John Diaz kagkaroon sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Nagahingyo sa publiko si Bacolod City Administrator kag Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nalikawan ang pag-post, share kag paglaptas ang sala nga kag wala na verify nga mga reports nga makatugas ang panic. Sa Facebook post ni Ang ginpahayag sining nga nakabaton siya sa mensahe sa Messenger kag pinaagi sa text message may angot sa gid-alegar kaso sang Delta variant sang COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Ang niya gintawgan si Dr. Jane Juanico sa Department of Health Western Visayas ang gikumpirmar ang among report. Pagpayag ni Ang base sa report sa Department of Health Region 6, wala sang na-report o reported nga kaso sang Delta variant sang COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Nagahingyo naman si Ang sang kooperasyon sa publiko. Samtang nagdangat na sa 4 ka mga quarantine facility sa siyudad sa Bacolod ang nagsira. Ini matapos nga padayon ang pagdubo sang COVID-19 cases sa siyudad sang Bacolod. Ini man base man sa records ng Bacolod Emergency Operations Center.
Sa latest nga record ni City Administrator M. Ang, nadugangan pa sang isa ka eskwelahan ang ginsira bilang isolation center. Ini ang ginalikapan sa Estefania Elementary School, Medel Elementary School, Handumana National High School kag MG Medalya Integrated School. Suno kay ang nagtaas ang recovery rate sa Bacolod rason nga nagrubo ang active cases sa syudad sang Bacolod. Ginpanugyan sang gobyerno probensyal sa publiko nga hindi magkumpiyansa bisan pa nga naglubo na ang aktibo kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, maramo sa gihapon sa mga pungsod pati ng first world countries ang nagaproblema sa COVID-19. Bangod man sa nakalain-laing nga mga variants sang COVID-19, sa sulod sang pila ka semana nakarecord ang probinsya sang Negros Occidental sang sunod-sunod nga pagrubo sang COVID-19 active cases, hospital bed occupancy kag positivity rate sa mga molecular laboratories. Magluwas ni nagadamo man ang mga Negrosanon nga fully vaccinated na sa COVID-19. Hindi ikaw magkumpiyansa kay even ang sa dagko nga mga pungsod first world countries nagaproblema kay ga-surge subong liwat sila. Nabatian si Attorney Refrando Diaz ang Provincial Administrator. Padayunon lamang sa gobyerno probensyal ang pagtutok sa vaccination program kag patuman sang health protocols kontra COVID-19. Ini ang ginpayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II angod sa peligro sang Delta variant sang COVID-19 nga nagsulod na sa pila ka probinsya sa Western Visayas. Suno kay Diaz, magapadayon ang pagpambakuna sa probinsya base sa karabuon sang ginpadala nga COVID-19 vaccine sang gobyerno nasyonal. Sa karon nagapreparar ang mga health facilities sang probinsya sa posible nga pagsulod sang mas makalalaton nga Delta COVID-19 variant. Agosto 7 sa ginanunsyo sa Department of Health ang 31 ka bago nga local transmission sang Delta COVID-19 variant sa Western Visayas region. Ini nga kaso ang na-record sa Antique nga may 19, Iloilo Province nga may 7, syudad sang Iloilo may 3 kag probinsya sang Capiz nga may 2. Focus na ta Japon on vaccinate, use all the vaccines nga maabot at the soonest time possible. And number 2, reinforce ang tanang health protocols. Liwat na batian si Attorney Refrando Diaz. Magapatigayo naman sang assessment ang Department of the Interior and Local Government sa syudad sang Bacolod sa mga contact tracers nga nagtapos ng ila kontrata tinalikdan nga Agosto 8. Ini kasunod nga ginanunsyo sang DILG Central Office nga renew ang serbisyo sang kampin 15,000 ka mga contact tracers sa bugos nga Pilipinas. Suno kay DILG Bacolod Director Maria Joy Marivet Madayag, kapin sa 94 ang ila ginhire contact tracers nga nagbulig sa LGU sa syudad sang Bacolod. Patpatag ni Madayag nga wala pa sila sang numero kung pila ang iga-renew sa Bacolod bangod nga may yara sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pila ka lugar sa Region 6. Ginpatag naman ni registered psychologist Mark Ortibano ang kabugusan nga importansya sang mental health. Sa programa Vice Gov in Aksyon, ginpayag ni Ortibano nga ang mental health ang isa ka aspeto sang total wellness sang isa ka tawo. Kag tungod apektado diri kung paano maminsar, paano magbatsyag, kag kung paano ang hulag kag pagginawi. Suno kay Ortibano kung ang isa ka tawo ang may problema sa mental health, apektado man kung paano siya maminsar. Suno pa kay Ortibano, masami nga makitaan nga daw ka preoccupied o kung pathological ang overthinking sa isa ka tawo nga may problema sa mental health kag problema man sa emosyon. Ini sa apekto man sang mental health amo ang masami nga pag-absent sa trabaho kon sa mga estudyante nga wala sang gana nga makimo sa mga outputs. Dugang pa ni Ortibano, importante gid ang mental health bangod wala sang total health kung hindi maayo ang mental health sang isa ka individual. Sa iban pa nga balita lokal, arestado ang anay si Polterero sa Burgos Public Cemetery paagi sa bypass operations ng Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team. Las 12:55 kainas ang kaagahon sa Access Road, Port Area, Barangay 8, syudad sa Bacolod. Ang suspetsado ginkilala kay Tommy Flores, 27 anyos, tumandok sa Barangay Villamonte sa syudad Mansang Bacolod, apang karon temporaryo nga nagapuyo sa Barangay 2 sa Banwas sang Hinigaran.
Sunod kay PDEA Agent Daniel, isa ka walk-in informant ang nagpalapit sa ila kagabi kag nagpanugid sang illegal nga buruhaton sang subject rason kun nga agin patigayon gidayon ang bypass operation. Dugang pa ni Agent Daniel, si Flores ang ginakabig sang ilahanay nga high-value individual matapos nga na-recover sa iya ang 50 ka gramos sang ginasuspetsyon shabu nga may dangerous drug board value nga 340,000 ka pesos. Si Flores ang nahunong karon sa custodial facility sang PDEA Bacolod City Field Unit kag nagapatubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Preso karon sa custodial facility sa Police Station 2 ang duha ka mga persona matapos na dakpan sa duha ka separado nga anti-illegal drug operation sa syudad sang Bacolod. Sa barangay 4 syudad sang Bacolod nadakpan si John Philip Suanico alias Rambo, 36 anyos, kag residente sang Cityville Subdivision, barangay Estefania sa Amuman nga syudad. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sa Police Station number 2, si Suanico, ang nagtransaksyon sa illegal nga droga sa pulis launa 50 kainas ang kaagahon sa corner Aguinaldos, 22nd Street, barangay 4, syudad sang Bacolod. Na-recover kay Suanico ang 2 ka gramos ang ginasuspetsuan shabu. Sa Purok Lampirong barangay 2, syudad sang Bacolod, na-aresto maan si Mario Sabordo matapos nakuhaan sang 3 ka gramos sang laya nga dahon sang marijuana. Nagapadayon ang armas baylo bugas nga programa sa Negros Occidental 1st Police Mobile Force Company. Sunod kay Police Lieutenant Nazir Kanha, tanan nga size and loose firearms o kung hindi lisensyado nga armas lotang ang ginabaton sa mga kapulisan. Pagpatag ni Kanha, isa sa mga tinutuyo sang ini nga programa nga mapanubo ang krimen sa probinsya sang Negros Occidental. Sa karon naglabot na sa 360 ka mga armas lotang kag 72 ka mga explosives ang kin-turnover sa mga kapulisan sa Negros Occidental. Kabaylo sa mga armas lotang kag explosives sa 140 na kasakos sang bugas ang napanagtag sang kapulisan. Pagpatag ni Kanha, ang tag-iya sa armas lotang nga nagsungka sang armas ang ginatagan sang isa kasakos sa bugas, samtang ang nagbulig naman nga masungka sa kapulisan ang armas ang ginatagan sang tunga kasakos sang bugas. Padayon nga nagahuyang ang puwersa sa mga rebelde nga grupo sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Nasser Kanha, Commander sa Negros Occidental Police 1st Mobile Force Company, sanguna madamo sang kaso sang pagpangharas nga gilahimo ang mga rebelde apang sa karon hindi na mapos para sa mga rebelde nga magpatigayon sang opensiba bangod sa mabakod nga puwersa sa mga otoridad. Dugang panikahan na may mga pagpamahugid man nga nabato ng mga kapulisan apang ini ang naging pamaagi agud makahimo sang konkreto nga plano ang kapulisan kag mapunggan ang pagpanghalik sa mga rebelde. Nagpasalig naman si Kana nga magpadayon ang kapulisan nga magabantay agud masulbar ang problema sa insurhensya sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52. Sa mga balita nasyonal, siyam sa napulo ka mga pasyente sa sulod sang ICU wala na bakunaan sunod sa National Task Force. Vice Presidente Robredo hindi paboro sa unification formula nga gintanyag ni Senador Lacson sa maabot nga eleksyon. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:59. Kagkaroon sa detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Dr. Tedner Herbosa, Special Advisor of the National Task Force Against COVID-19, nga siyam sa napulo ka mga pasyente sa sulod sang ginatawag nga Intensive Care Unit o kana ICU ang wala na bakunahan. Suno kay Herbosa, ang mga bakunado na ang nakabatsag lamang sang mild symptoms kag hindi kinahanglan magpa-admit sa ospital. Dugang pa ni Herbosa, ang mga COVID-19 positive patients nga may mild symptoms ang kinahanglan lamang magtener sa mga isolation facilities. Bangod sa ni target subong sa Metro Manila Council nga mabakunahan ang 50% sang populasyon sa Metro Manila. Sa record sang NTF, nagdangat na sa 20.28 milyones ka mga Pinoy ang nabakunahan apang malayo pa sa target agud makuha ang herd immunity. Ginpahayag naman ni Vice Presidente Leni Robredo nga wala insini na uyunan ang unification formula nga gintanyag ni Senador Panfilo Lacson para sa maabot nga piniliay. Kuno kay Robredo, hindi nila luyag nga mangindependent lamang sa kadamuon sa mga supporters base sa resulta sang survey. Base sa pagpahayag ni Robredo, ang mga opposition candidates ang mag-file sang certificate of candidacy apang sa uli dapat i-withdraw kag pagasuportahan na lamang ang nagapanguna sa survey. Nagapati si Robredo nga kung ang isa ka kandidato nag-file sang COC, daw kaangay lamang nga iya ginapresentar ang iya kaugalingon sa publiko. Dugang pa ni Robredo, kung mag-file ini sang COC, dapat lamang ipadayon kag panindugan o kung panindugan ang desisyon. Sa iban pang balita nasyonal, nagapati man si Vice Presidente Leni Robredo na dapat i-recalibrate o kung liwaton sa gobyerno ang estilo sang ilang paghinunanon o kung pag-communicate agud nga masulbar ang kabalaka kag ang pangduha-duha sang publiko sa bakuna kontra COVID-19. Sa pagbisita ni Robredo sa iya kaugalingon nga vaccination project, naobserbaran sang Vice Presidente nga may mga persona nga bias o kung may malaing nga pangangop sa mga brands ng COVID-19 vaccine. Dugang pa ni Robredo, may mga persona nga kung hindi nauyunan ang brands ng bakuna, wala nagapabakuna. Nagapati si Robredo nga may yara sang maayo nga solusyon agud nga madula ang pangduwa-duwa sang pumuluyo sa ibang nga brands ng bakuna kontra COVID-19. Ginpahayag man ni Robredo nga dapat klaro ang mga pagsulundan kag anunsyo agud malikawan ang pagginutok sa mga taho sa mga vaccination sites. Naglabot na sa 20 bilyones pesos ang utang sang PhilHealth sa mga pribado kag pampubliko nga ospital sa pungsod Pilipinas. Sunod kay Philippine Hospital Association President Dr. Jaime Almora, ang utang sang PhilHealth sa isa ka ospital ang naga-average sang bilyones pesos. Sunod kay Almora, ang ini nga utang ang may kaangtanan sa mga COVID-19 claims. Pagpatag naman ni Almora nga ang mga non-COVID-19 claims ang nabayaran naman ugaling delayed kag tuman naman kadako ang balayran sa mga COVID-19 claims. Ginako man ni Almona nga gakadulaan na sa pagsalig kag conference ang mga ospital sa Philippine Health Insurance Corporation. Ginmando sang Philippine National Police o PNP ang maid-id nga investigasyon sa ginaligar pagsabotahe pinaagi sa pagpadakta sang fake news ag angot sa COVID-19 vaccination program sa pinakabahin sang Metro Manila. Suno sa kapulisan, ang paglapta sang fake news ang nagtuga sang pagginutok sang nilibo ka mga individual sa mga vaccination sites agud nga magpabakuna kontra COVID-19. Sa statement ni PNP Chief General Guillermo Eleazar, ginpahayag nga ginausoy na sa karon sa mga otoridad ang identity sang ginalinan sang ginaligar disinformation sa vaccination o kung nga nagpalapta sa social media nga pinaagi sa text message. Ginpunto man ni Eleazar nga wala sang mando nga dubilian ang mga persona nga wala na bakunahan nga makagwa sa ilang nga puloy-an. Nadumduman nga ginbasol sa Malacañang sa fake news ang pagdinumog sang nilibo ka mga individual sa mga vaccination sites sa Metro Manila.
Dugang pa antis pa man ang natabo nga pagdinumog sang luyag magpabakuna kontra COVID-19, una na nga ginpayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang wala na bakunahan ang dumilian nga makagwa sa ila nga puluyan. Apang ginpanginwala sa Malacañang ang ginanunsyo sang presidente ang ginhalinan sang panic. Sa iban pa nga balita national, ginpayag sang Octa Research Group nga nagakaigo lamang sa panahon ang pagpaidalom sa National Capital Region ng NCR sa Enhanced Community Quarantine ng ECQ sumugod sadtong Agosto 6 nga magalawig tubtog Agosto 20, 2021. Sa statement sang Octa, ginpayag nga ang madasig nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa NCR ang posible bangod sa Delta variant sang COVID-19. Dugang pa sa grupo kung na-delayed ang pagpaidalom sa NCR sa ECQ, mahimo maglapaw pa sa 4,500 sa kakaso sa kada adlaw ang ma-record sa NCR kag makatugas ang mas malawig nga lockdown. Pagpayag sang Octa, ang tayuyon nga pagsaka sang reproduction number ang mahimo bangod sang Delta variant nga nagbulos sa sadto mas dominante nga Alpha kag Beta variant. Nagdistansya na ang University of the Philippines sa UP sa Octa Research Group sa kinduso sa pila ka mga mamalidha sa Kongreso nga usisaon ang composition, methodologies kag membership sang nasambit nga grupo. Sunod sa pamunuan sang UP, ang Octa Research Team ang nagpatigayon sang research kag consultation activities ang wala sang koneksyon sa UP kag wala nag-sponsor, nag-endorso kag hindi organisado sang UP. Ginklaro man sang UP nga apisar ginaengganyo ang mga scholars, researchers, kag experts nga magpadayon sang ila kaugalingon nga programa, lain kag separado naman diri ang mga himuon nga proyekto kag programa sang universidad. Una na nga ginaduso sang Kongreso ang pag-usisa sa Octa kung may kaangtanan ini sa UP, bangod sa nakaligad nga report, UP Octa ang tawag sa grupo. Ang Octa Research Group ang isa ka independent kag interdisciplinary research group nga ginalikipan sa mga UP faculty members kag alumni kag pila ka mga contributors gikan sa University of Santo Tomas kag Providence College sa United States of America. Nadugangan sa 9,671 ang na-record sa COVID-19 cases sa pungsod Pilipinas kang nagdala sa kabilugan nga 1,058,916. Ang mga bago nga nag-ayo sa COVID-19 ang nagdangat naman sa 8,079 kang nagdala sa kabilugan nga 1,552,278. Karon nga adlaw naka-record sa 287 ka mga napatay bangod sa COVID-19 kag nagdala na ang sa kabilugan o kung nagdangat na ang death toll sa 29,122. Sa karon 77,516 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Gindayaw sang Malacañang ang boksingero nga si Carlo Paala matapos magdaog sang silver medal kag iban pang atleta nga Filipino nga nagpakita sang ila kasarangan sa Tokyo Olympics. Nakakolekta ang Pilipinas ang 4 ka mga Olympic medals, kalakip na ang silver medal ni Paalam. Una din nakuha ni weightlifter Diaz ang pinakauna nga gold medal sa Pilipinas nga ginsundan sang silver medal sang Filipina boxer nga si Nesty Pitesio kag bronze medal sang boxer nga si Yumer Marshall. Sunod ka presidential spokesperson Harry Roque, ginpabugal sang bugos nga Pilipinas si Paalam nga nagpakita sang sakripisyo kag pagtinguha para makadala sang medalya sa pungsod Pilipinas. Dugang pa ni Roque nga nagapasalamat ang gobyerno sa tanan nga atleta nga Pilipino bangod sang ila maayo nga hampang sa Tokyo Olympics. Sa pinakauli nga balita national, gintalan na sa Department of Health o Department of Education kung DepEd sa Agosto 16 ang enrollment period sa mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan para sa school year 2021-2022. Magalawig lawang ang enrollment period tubtob Setyembre 13, 2021 nga amuman ang petsa nga ginhatag ni Presidente Rodrigo Duterte nga unang adlaw sang klase sa public school sa pungsod Pilipinas. Sunod sa DepEd ang first academic quarter karon nga school year 2021-2022 ang mag-uumpisa sa Setyembre 13 tubtob Nobyembre 12, 2021.
Samtang ang second academic quarter ang mag-umpisa naman sa Nobyembre 15, 2021 tubtob Enero 28, 2022. Gintala na naman ang Christmas break sa Disyembre 20, 2021 tubtob Enero 2, 2022. Sa Enero 3, 2022, liwat magabadayon ng klase. Apang mayaras ang mid-year break, umpisa Enero 31 tubtob Pebrero 5, 2022. Magatapos ang school year sa Hunyo 24, 2022. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Mayang gabi lang kay Ma'am Yuditorta Key de la Peña, kay Cecil Ferrer, Dayan Bacunga Lucha. Mayang gabi man kay Sir Alex Montesa, kay Ma'am Sarah Jane Bagasa, and kay Ma'am Shana Rose Barredo. Mayang gabi sa inyo tanan kag sa nagamonitor via Transistor Radio. Kag inyo na batian na nagapangunang mga balita lokal kag national dali sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Agosto 8, 2021. Standby na sa mga masunod nga programa dali sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.